Subong nga adlaw, isa na naman ka istorya ang aton tukibon diri lang sa Project Panubli sang Sarabia. Kung sa diin, aton istoryahan ang madinuagon nga maragtas. Panublion kag istorya sang aton banwa. Yun sa Rabihanon, maragtas tukibon. Yun sa Rabihanon, bastam lagpasanagon. At senso paliyunon, ugyon sa Rabihanon. Ako gali si Rain, dali na kag aton tukibon ang istorya sang Gahit. Sang sadto pa, sa sining nga baryo, madamo sang matag-as nga mga kahoy, madabo nga mga balagon kag mga hilamon. Tungod sini, mabudlay para sa mga tawo ang dalan pakadto sa poblasyon. Ang mga tawo nagpatindog sang ilang mga balay sa baybayon kag malayo ang distansya sa isa kag isa. Sang nagligad ang mga tinuig, madamo nga tawo ang nagsaylo sa sini nga lugar tungod sang pagpangisda. Kung magwa sila sa baryo, kinahanglan anay nila hawanan ang ila alagyan nga puno sang balagon kag hilamon. Isa ka adlaw, nagdililipon ang mga katigulangan sang sini nga baryo kag nagpakigsugilanon kung ano nga ngalan ang ila itawag sa ila nga baryo. Isa sa ila nagsugid nga dapat tawgon ini nga Gahit, kay suno sa iya kung maglabay sila, una nila gahiton ang mataas nga hilamon kag madabo nga mga balagon sa ila dalan. Pero ini nga ngalan wala pa mahibaluan sang tanan sa baryo. Sadtong isa ka mainit nga hapon, may nagkadto nga Espanyol sa sini nga lugar. Nagpahunay-hunay siya sa idalom sang mataas nga kahoy sa makita niya ang isa ka taga-baryo nga nagahawan sang iya dalan pakadto sa poblasyon. Ginpamangkot siya sang Espanyol kung ano ngalan sang ila nga lugar. Tungod kay wala nakaintindi sang ginpamangkot sa iya, siya nagsabat nga nagagahit. Gani, gintawag sa mga Espanyol ini nga lugar nga Gahit. Halin sadto, nanginbantog sa tanan ang ini nga lugar bilang Gahit. Madamo pa nga istorya ang aton matukiban sa mga masunod nga episode. Gani, hindi malipat nga i-share ining video sa iban. Ako si Rain Bisagar, kagini ang Project Panubli.